Na masaya ang Japan kapag po travel, pag po mamamasyal ka, pero kapag ka work, kung tutuusin po walang work-life balance po doon ng mga Japanese. Basta gani mabatiani mo ang hambal nga OFW, imo paminsaron, manami. Kaya siyempre, ato sila sa iban nga lugar. Dako ang inang sweldo kumpara sa Pilipinas. Makatilaw sila sa mga manami nga pagkaon. Makakadto sila sa mga manami nga lugar. Kaning iban gamba. Ay, si Kwan? OFW to. Kanami pamatian. Kung wala ninyo ma-experiensyahan, ano nga kwarta? Kay ginapadalain na bulan-bulan? Anong mga manami nga lugar? Kay mas pilion ang mag-part-time? Anong matilawan ang mga manami nga pagkaon? Kay permi noodles ang sudan. Kag, gakulororog ang shingle bells, ang mga itlog sa katugnaw. Gani, parino pipi pong koplasar pamati kay subong nga punto por punto. Kung ikaw isa ka OFW, may kulo kwarta gid man. Kay siyempre makabulig ikaw, makahatag ikaw, makaprovide ikaw. Pero dapat inyo paminsaron nga hindi pagpabayaan ang inyong mga kaugalingon. Una nga punto. Tanan kita, OFW ka man o kun hindi. Tanan kita gusto ihatag ang kinahanglan sa aton pamilya. Miyara nga hindi, how? Sino? Tanan kita gusto ang amo sina. Pero ang punto ko dire, nga nga mabinutig ka. Nga nga mabinutig ka nga hindi mo na kaya. Kaya pwede mo man ahambalon. Amo lang ning akon mapadala, kahit siyempre gagastos man ako dire. Amo lang ning akon mahatag, kahit siyempre basi mabudlayan ako. Ginpadala ni mong tanan. Nagbilin ikaw sang gamay kag mag-noodles ka. Wala sang manain kung ipadala ni mo ang tanan. Pero inyo paminsaron nga hindi mintras tanan nga oras maayong inyong lawas. Ikaduha nga punto. Di siyempre, ginpadala na ni mong tanan. Bulan-bulan, dako ang imo nga ginapadala. Tanan sila ikaw na lang ginsaligan. Ang imong mga kabataan, tamad na mag-eskwela. Hindi ini na-experiensyahan sang tanan. Pero kalabanan, amo niga kalatabo. Ang ilang mga kabataan, wala na nakatapos ang pag-eskwela, kahit siyempre tamaran. Kahit siyempre dako man ang ipadala ng nanay. Ang ilang mga kauturan, wala na nag-ulubra. Ang ginikanan, wala na nagdiskarte. Kay gasalig na lang sang padala. Dako ang padala ni Inday. Pabayda, dako tong yung sweldo. Amo na nang ginapatihan nila. Tilang tawa, kay siruin asala. Nga nangin tamaran sila. Ikatatlo nga punto, subong ka ikaw OFW, mahamot ikaw sa ila. Madamo sa imo ang nakakilala. Kaya siyempre kung may mangutang, makapahulam ka. Makahatag ikaw sang ilang kinahanglan. May kwarta ikaw nga permi ginapadala. Ginhatag ni mong tanan, di siyempre wala ikaw sang sinuktan. Ti paano abi? Wala taman ginapangayo, no? Paano abi kung magmasakit ka? Kung hindi ka na makabalik sa iban nga pungsod para mangin OFW. Wala na sang may mabaton sa imo, ti wala ka na sang obra. Ti maano ka? Kaya wala ka sang sinuktan, wala ka man sang kwarta. Gani inyo paminsaron, nga kung ikaw may kwarta, madamo sa imo sang nakakilala. Pero kung wala na sila sang may makuha sa imo, wala ka na pulos para sa ila. Ikapat nga punto, ang pinakamasakit nga mabatyagan sang isa ka OFW, ginhimo mo ng tanan, gin-provide mo ng tanan, pero wala nakatapos ang imong mga kabataan. Padala ikaw bulan-bulan, pero pagpuli nimo sa Pinas, wala ikaw sang sinuptan. Kaya gingastos nila sa hindi man mga kinahanglan. Kag ang pinakamasakit sa tanan, maminsahi lang sa imo. Kung mamangkot sila kung saan o ka mapadala. Maminsahi sila kung may kinahanglan sila. Pero hindi gani makaminsahi nga mga musta kung okay ka.